Wala sang basihan suno kay Senator Loren Ligarda ang aligasyon sang ombudsman batok sa iya kag sa iya bata nga si Batangas 1st District Representative Leandro Liveste. Ini matapos nga ginanunsyo sang Office of the Ombudsman nga pasakaan sang reklamo nga plunder kag graph ang Mag-Iloy nga may kaantanan sa 10 billion pesos nga mga solar project nga yara na sa preliminary investigation. Suno kay Ligarda halin pa sang nagsulod siya sa serbisyo publiko sang 1998 parayon niya nga ginapabili ng iya integridad kag wala siya nagahimo sang bisan ano nga makahigko sini. Pahayag sini wala pa sila sang nabaton nga anuman nga komunikasyon halin sa Office of the Ombudsman kaangot sa sini nga mga aligasyon. Suno sa senadora wala sang pondo sang gobyerno ang involve kag handa sa ila or handa sila nga iplastar kung ano ang kamatuoran. Nahibaluan nga suno kay Ombudsman Jesus Crispin Rimulya yara na subong sa preliminary investigation stage ang complaints o kon ang final stage sang investigasyon antes desisyonan sang prosecutors kung ipasaka ang complaints sa korte. Suno kay Rimulya, ang amount sa complaints naga-involve sa nga 10 billion pesos apang na damage nga natugas sini sa gobyerno ang ginabanta ginatos ka bilyon ka pesos. Madanuan nga sang Enero o kon matandaan nga sang Enero ginanunsyo ni Rimulya nga ginaimbestigaran nila si Liveste bangod sa pagbaligya sang iya firm nga Solar Philippines sa tycoon nga si Manny Pangilinan matapos nakakuha sang franchise agod magpatindog sang solar microgrids sa pila ka mga probinsya sang panahon sang administrasyon ni Anay Presidente Rodrigo Duterte. Ginplastar naman ni Rimulya nga naangot si Ligarda sa complaint bangod wala nakakuha sang franchise si Liveste sang 2019 kung hindi bangod sa bulig sang iya Iloy nga amo ang chairperson sang Senate Finance Panel. Isang kaso ifa-file natin, iba naman ang kanyang tema, ay laban kay Leandro Liviste at kay Senator Loren Legarda. Leandro Liviste ang Senator, sa nanay niya, kay Senator Loren Legarda, for PI. Yung kay Leandro Liviste naman, ay mabigat na kaso kasi yung kanilang pagkahawak na eksklusibo sa solar ay talaga nagdulot ng damage sa ating republika. Sapagkat hindi naman sila tumupad sa kanilang dapat tuparin at hindi nila ginawa yung dapat nilang gawin at para bang basta malinaw na malinaw yung kaso na ang kanilang ginawa ay labag sa batas.